The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Maayong gabi Bacolod, maayong gabi bilog gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Huwebes, magapangalagad kita diri sa Action Firing Line, singalan ni Action, kung singalan ni Action Brian Morden, ang inyo alagad Action Boy Duran. Updanay kita ha, tuntubtak na alas 9, sa aton pagtalakay sa pinakam issues nga aton paghambalan sa kabugusan sa aton nga pangalagad. Now, but before that, as usual, sa kinandan, i-check tanay ang aton sinilakat sang panahon. No? Kay parang preparado kita sa kung ano man, kung may mga pagbago-bago sa aton lakat sang panahon. I-check natin mga kaaksyon ang PDMP. Upod kita sa kay Gani Republika sa aton sining weather update. Si Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Gan, mayang gabi. Mayang gabi, Action Boy. Sa aton mga listeners, mayang gabi. Pasensya kay Dawar o sa sagwa na kayo istorya. Areo, ang low pressure area ta, ato na siya 165 kilometers ang kaluyon niya na bagat na nasidlangan sang Kalayaan. Layo na siya, Kalayaan, Palawan. Layo na, hindi na na tsansa nga mag-develop into a bagyo, be? Why tsansa? 9.8 degrees north latitude, 115.0 degrees east longitude ang iya coordinates grid. So, why na siya epekto sa aton. Ang idulot yan lang ni magalumon sa gihapon ng kalangitan nila dito, no? May lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob kay nagaupod ang LPA kag shear line sa mga lugar sa Cagayan Valley, Cordillera, administrative region sa Aurora kag Kalayaan Island dito sa Palawan. Ang easterlies bago mapaang hangin na rin sa baybayon sa Pasifiko. Ari siya sa Davao Region kag Caraga. Magalumon man ang ilang kahawaan, may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang Metro Manila kag sa ibang nga bahin sa atong kapungsuran. Okay, nalakip kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan. May pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Makakita kita sa busilak niya ring adlaw kag bituon sining gabi. May dala lang ini siya na ligwin nga mga pag-ulan halin sa easterlies kag localized thunderstorms. Okay, ang Northern Luzon kag nasidlangan nga bahin sang Central Luzon ara sa kasarangan hasta nga may kabaskugon nga huyop sang hangin. Ang ilang dupoy-dupoy sang hangin no halin ini sa direksyon na sidlangan kag may ara kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan sa iban nga bahin sa aton kapungsuran. Okay, nalakip naman kita dire sa Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Nagapabilin nga ara sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin na bagat na nasidlangan pakadto na sidlangan southeast to east ato ni mabatyagan sa kabugusan kang isla sang Negros. Kalmado nga aton baybayon makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Alas 5:43 sininga hapon nagtaob 1.3 magabalos ang hunas alas 2:34 karon kagahon 0.1 metro ang kanabawon kag alas 5:47 sininga hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak ini siya alas 6:07 buwas sa aga kag sa gihapon ari kita sa 25 hasta 30
25, hasta 32. Ang temperatura. Init-init, no? Nagtaas siya. So, ares 37 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Okay. So, amo ni siya. Lakat sa ato ng timpos ni nga gabi. Sige. Okay. Salamat gid amigo gani. Ngayong gabi. Gabi, Gani Republika mga kaaksyon sang PDMP. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sa aton sini nga pagpangalagad karon nga gabi mga kaaksyon, nano aton hambalan dre, no? Una kwanta ini, no? Isa sa aton mga hambalan karon ining natalana nga pag-istoryahan ay buwas ni Mayor Bing Leonardia kag ni Governor Bong Lacson. Angot ini sa plano bla nga maharmonize tani bla ang travel protocols naton para sa mga inbound passengers, mga inbound travelers nga magasulod diri sa Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental. Now ginaduso diri ni Mayor Bing nga imbis nga RT-PCR test ang i-require, rapid antigen test na lang nga mas madasig iyabe, no? Sa subong, sinimulan naton nga ang probinsya nag-require pa iya sang RT-PCR test. So buwas ina ang ilang natalada nga pag-istoryahanay virtual meeting between Mayor Bing Leonardia and Governor Bong Lacson. Nano pa? Oy, sa mga kandidato, kag sa mga butante mismo, may mga restrictions bago mapagsulundan ang COMELEC nga ipatuman sa tion sang kampanya. Kadamo na sang mga hindi pwede, mga restrictions nga ipatuman, bangod sining pag-observe of course sang public health protocol nga ginatawag, no? Hambalante na karon nano ining mga pagbago sa kampanya, nano ining mga ginadumili sa karon nga sadtuan ay ginahimo sa tion sang campaign period. Sige. Isa pa sa hambalan naton karon. Ario sa dyan, ang may nagpasaka kaso batok sa pila ka mga opisyal sa probinsya sa sining ginaligar pag-hire sa mga job order casuals, na GOs. Pag-hire sa probinsya sa mga GOs nga taga-syudad sa Bacolod. May nag-file iya sang kaso. Hambalante na karon nano ini ang issue angot sa hiring sang probinsya sang mga GOs nga taga-syudad sang Bacolod. Nano pa ang aton hambalan? Ining mga maestra naton bala, biktima sang natawag naton phishing scheme. Ang phishing ni blang spelling niya PHISING. Ano natabo sini mga maestra, may mga pila ka biktima sang ginatawag naton phishing scheme nga ang ila deposito sa bangko gina-withdraw but silingon unauthorized, hindi otorisado nga pag-withdraw sa ila kwarta sa bangko. Amak mo yang galambot ng 121 mil ang kakadula ka kwarta sang mga maestra. May taga Bacolod bala, may taga probinsya bala ka maestra nga biktima sining phishing scheme. At tanawon naton na karon sa aton nga pagpangalagad sa aksyon firing line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Meanwhile, mga kaaksyon, antes naton nila katalakayon nga mga isyu, mahatag lang ko di anay sa pila naton ka mga importante nga pahibalo para diretso kita, no? Standby sa pagbalik sang aksyon firing line. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so kinaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang Mang continuous rain ang Standard time, las 7:01. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. This time check is brought to you by United Home. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. This time check is brought to you by Champion Superpower with Exchange Technology. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Balik sa ato nga pagpangalaga diri sa Action Firing Line. Mga ka-action, unahon ko ni Anay ha, ining mga problema bala sa mga manunudlo naton sa Department of Education. Na anong problema sini? Ang aton nga mga manunudlo, ang ila sini nga bangko, usually kay ang mga sweldo nila nag-aagi sa bangko, no? Anong ginagyan, ano nga bangko ang ginagamit? Ining Land Bank of the Philippines, no? LBP. Diri gina-deposit ang sweldo sa aton nga mga manunudlo. Nanong natabo sini? May nagluntad mga ka-aksyon nga ginatawag unauthorized withdrawal. Hindi otorisado nga withdrawal sa mga accounts ng sini nga mga manudlo. Abi ninyo galambot ya sa tag 121 mil ang kakadula nga kwarta sa mga manunudlo. Sipon mo na yan, Phishing scheme ang ginatawag sini. Phishing scheme. Ang phishing niya nga P-H-I-S-I-N-G. Muna saya ang spelling sa phishing scheme. Ang katamo sini, may deposito, may kwarta dira mga maestra, may naga-withdraw ya. Kung ano nga paagi, ano nga padugi na, huwag kita makahibalo. Ang problema, suong, ang ako nakita sa mga balita, sa pagsunod ko sa nga balita, may mga pahayag, nga daw wala tsansa, nga mabayaran ay ining mga manudlo, nga biktima, sining tawag naton nga unauthorized withdrawal, sa ilaya kwarta. Biktima sila, daw wala yung tsansa nga mabayaran sila. Amo nang isa ka dako nga problema, hahaw, kay hindi man isala sa mga maestra, ang bangko yaw is nisang sa labton sini. Sa karon ang National Bureau of Investigation daw masulod na, no? Daging pangabay na ang bulig sa National Bureau of Investigation nga maghatag sang magpatigayon sang investigasyon sa sining problema, no? But the very fact is nga ang wala yasan tsansa nga mabayaran ang mga manunudlo, ha? In the first place, why man sila kung nga ang gina-withdraw ang ila siniya nga kwarta nga ara sa bangko. Daw nagdugang panibani isang isa ka balita man bla, I don't know kung nakabalita kamo mga ka-aksyon. Nga may paandam, may paandam nga may mga peke nga kwarta kuno sa mga ATM machines. Sus Joseph. Ang bala na isugpon na karon. Meanwhile, ari sa aton nga linya, si amigo naton Richard Hilangre, ang presidente sang Alliance of Concerned Teachers diri sa Bacolod, mangkot na ba si mga taga Negros, taga Bacolod, nga biktima sining tawag naton nga phishing scheme, ang nagbiktima na sa pila ka mga manunudlo sang Department of Education. No? So sa aton linya, standby sa kaibigan naton Richard Hilangre. Online sa Firing Line.
Migo Richard, mayang gabi and welcome to this Action Firing Line. Si Action Boy Durana. May gabi Action Boy, kag may gabi sa tagkalamati sa Action Firing Line. Oho, kag long time no see. Bawa kita-kita na daw malawig-lawig na. Oo, man. Gani. Oo. Hindi nagtawag ko bala Migo Richard. Mamangkot lang ko, no? Ining phishing scam, of course, kabalo mong kamus ni mo, kabati kamus ni. Nga ining may mga unauthorized withdrawal bla sa kwarta sa mga maestro sa bangko nga Land Bank of the Philippines. Nano Migo Richard, ining Land Bank of the Philippines, amo ni siyang depository bank sa mga maestra sa DepEd? So, ang sweldo sang mga teachers, public school teachers, ara na yun sa Land Bank sa Action Boy, no? Oo. May ara man ang quantity, ara ginada ang ATM, kag ginadeposito sang DepEd, ang sweldo sa aton ng mga public elementary kag high school Action Boy. Okay. So mamangkot kita diri sa Bacolod or sa probinsya sang Negros Occidental for that matter. May nabatian ka mo nga biktima man sining tawag nga phishing scheme? So, kaluyan, wala pa ko sang report na napaton. So, we hope nga wala Action Boy kaya ang nabatian natin dito sa kunita sa Magsara sa Luzon Bla. May isa dito ka-teacher nga daw manong pakasal na kag tipon-tipon yung kwarta daw mga 160,000. So, now withdraw. So, ang sa aton dire, we hope nga hindi mabuhinan kay kabalo ka naman ang aton mga teachers sa to say ang majority sila tingila nga take home 5,000 na naman lahat laban-laban do basing sindikato do hindi man magbuhi na lang sabay pa, no? So basing na to tanaw nila daw ako nakublay ang deposito nga ara nila makuha nila kay 5,000 dako ang import nila. Kada may manang nila makuha so, base makuha na atong mga transaction boy, no? Base wala mo na to ng rason bala nga daw ita di biktima iya sa probinsya or sa Bacolod for that matter nga mamistra. Kaya ti pila naman lang nabilin guro mo pagbasildo guro pila naman lang nabilin yati daw ikuan pagin na pangabudlayan pagit iya sang mga balingag ni nga mga klase sang mga padihot sang pila naton kang balingag iya nga mga kauturan, no? Amo gid sa pulo uro ka teachers, siyam ginaang daw 5,000 below na lang blanang bilang mga teachers kay daw mo ng kamaturan. So, ang ginapanaw daw uro ng mga sindikato, ang dako-dako pa nga may bilin ka sa ilang ATM. And then, nila na take home pay ng teachers, most likely, hindi naman nila madala kay ang ilang ATM. Kung isa, tiara naman niya sa mga lending companies pag ginuda nga nagabaton mo sa ATM nga kwaon pag ginaiyaw kung sa mga cooperative nila. So, ang sindikato hindi atag isang focus sa atong mga teachers nga ang take-home pay 5,000 na lang. Pero pa yun isang kwandas ang mga teachers nato na speaking sa mga manunodlo naton diri abi sa let's say diri sa Bacolod, ano? Ang imong sweldo ginapagi sa Land Bank sa bangko abi ang mga deduction, ginadidak na nangadaan. Ang mga lending, mga muna, ginadidak na nangadaan? Ang mga, may ara na siyang akuan mo, ng deduction na daan nga GSIS, pag-ibig, PhilHealth, tax, ginadidak na daan. Okay. And then, ang DepEd, may authorized mo lang private lending institution, nakapa-recognize mo sila, na ma-operate sila sa DepEd, deduction mo na, tapos gina-control na sa DepEd kung pila ang interest rate, so favorable mo na sa pasang teachers. So, ginadidak mo lang daan, Action Boy, kag sa ginadidak niya sa school, o kung sang Region 6 na nga kwan, nga DepEd, sa mga elementary, kag ang nabili na lang dayat, yung 5,000 na nga pwede mo withdraw sang teacher Action Boy. Kundi sila salary nga nabili. Kung amo may amo gali na siya nga daw may lending firm man gali nga authorized ang DepEd, nga mismo ang DepEd ang nagadidak na nga daan sang amount sang loan sang mga manudlo kung sa ilang kuan abe nga balayran abe ginadidak na gali ang mabili na dati mo lang take home pay sa mga maestra ti oy kakalambot tag 5,000 gali.
So 5,000 ang legal gid nga mabilin. So amo lang na mabilin sa mga teachers. So kung isa sa kalangalang mas ang aton mga teachers di na hulaman pag na action boy no ang 5,000. Amo nang kamaturan amo nang wala kami nag-contact sa pag demand ng salary increase. Kaya ang salary ng teachers below poverty gid amo nang rason nga nagakalubong man sa linding atong teachers sa action boy. Hindi na nga dan allowed ang baligya da sa mga cake o sa mga kunano yung baligya sa mistra do, hindi na dan allowed. Hindi ka na wala man estudyante pero wala man baligyan. So at isang tentangan sa atong mga teachers. Gani man no. Pero na masay kwan ko blalain ko topiko, ang inyo ginapangayo nga ng additional bala nga allowance from COMELEC bala sa kung magserbi kamo sa eleksyon na nag-grant na? So nakita natin dito do ka minimal lang sang nadugang na hindi gani makaigo sa risgo nga agumon sa teachers in kaso makasuhan sa action boy no. So ginapangayo tani dito nga mag-gross siya 10,000. Pero ang guwa sadto daw 6,000 lang ang kundi ka magsala 6,000 plus 1,000 mas 7,000 plus may mga allowances pa na gamay mo. So ay di kalabot ya 10,000 ang iyang stipend action boy. Kaya ang mga ang mga maestrani hindi lang nga sa adlaw sa eleksyon nagaserbisyo mo kundi may mga training pa ni sila, may di ba? Ay, nang may training kayo na prior sa May 2022 election, and then may pagid before sa election day, katanawon nilang classroom, and then mabugtaw siya alas 4 o alas 5 sa aga kadto sa polling place. And then naso naman sa kadlaw makapuli sila balay action day, so muna kalawig ang serbisyo sa aton mga teachers during election day. Magluwas abi sa danger katalagman, may ara pa nga threatening basi mapasakaan ka pa kaso. Ang nagapangalagad ni nga mga sa eleksyon nga mga maestra kung kaso pro kaso pasakaan sila kaso, ang DepEd may abogado man nga mag-handle sila, hindi na mahulaan ang mga maestra nga pasakaan kaso. So supposedly hindi ang DepEd ang magatag sila ng abogado kundi yung COMELEC mismo sa aton experience siya ang teachers organization na may dasalo pang pagbayad diya sa abogado kung kaso kay kung sa ating COMELEC mahinay man kayo, and then ang DepEd hatag mas ang support medyo kung isa daw medyo nahinay man kami ng teachers mismo sa amon organization sa Alliance of Concerned Teachers pinagapanikasog na lang din nga maproteksyonan ng aton mga teachers during election time action boy. Temo nang isa daw hindi kabayad ang ginabayad sa mga maestra bla sa pagserbi dira sa eleksyon kay magluwas nga may ara pa mga physical threat ng isaw kung may mga katalag kuan pa danger, may ara pa threat iya sang pasakaan ka kaso iya nagkatulang ulo mo sa nagliya kung ikaw tiya mo ganun na sang 2004 bla to mga 54 ka teacher ginakusar sa natwerding nga politiko kung wala si magpanikaso ng teachers organization nga maluwas ang mga teachers sa kaso tani na pasakaan itong na convict ang mga teachers galing kayo nag-unite kita mo ito nga sa uliit na resolve ko kaya ang mismo politiko ginigidro niya naman ang kaso kag nadula na naman itong kaso sa uli action day. Sige, anyway sige lang among gina ang mga mistra itong sige lang yapon away sasaka sa sweldo sa iban pa nga benepisyo dira kay kung tanawon naton sa bilog nga Asia siguro ang Pilipinas sa may pinakamanubo mga maestra des Pilipinas may pinakamanubo ginabaton nga sweldo ay ti amo gina action boy kasi tataas sa tagamay sa Bangladesh sa Bangladesh o Bangladesh sigado na yung country mo gani man kapag tanaw nubo dito ang sweldo sa aton mga teachers taga ating obra simple amo na dito paan aral lang nagyapon yung mga tigil namon obra action boy. Pero yun, ablas ang paruta sa iban nga pugsod yan, taga 150,000, tag 200,000 ang sweldo sa manunudlo. Di sa ato niya, aral kita sa mga 25, 30, guro ay. Oo, naaral lang ginagawa. Ang gross ng teacher 1, mga 25,000. Ang dapat nga income sa aton mga teachers sa possibly according sa poverty threshold mga more than 30,000 kaya pangayo namin sa putan kay President Tigong nga pasakaan ang sweldo sa teachers
comparable man sa Military? utod sa military. Oo man siya, galing iti managtapos ng term niya, ang iyang mapasaka, do lapit-lapit, ay hindi pa ganin niya mo. No? Iya pa ni President Aquino nga salary increase. Oh. So, dokuan na, nasubra ng 4,000. No? Iya napasaka. So, Ina sa tiyempo pa na ni President Pinoy nga inang kuha natong guro ng salary standardization? Ang salary standardization part 5, iya pa ni President Aquino. But silingon sa panahon sa administrasyon ni Presidente Duterte, ang mga ministra, way gidyasang saka bilang iya initiative sang karon nga administrasyon, wala gid? So, ang iya lang na siguro ting ang pangako ito nga 10,000 nga outright na 1 month way gid man pa action boy no kaya nalainan buot sa aton mga teachers. Gida pabayaan gili mga ministra sa sining administrasyon ahay aprong militarya dumayo no, dumayong ilayan do mga pulis, mga army dumayo no. Ati dumayo ya kay double ila salary nautod ka dali si Migot Richard Hilangre ay bago lang ko iya ka kuan nga kahibalo nga mga may struggle naton iya sa sining administrasyon wala gid sang na hatag nga saka sila ting saka nila under man iya sa salary standardization law mo no. Sige, you were saying Migo Richard? Ay oo, ang tinaton nga mga kakultura sa military mas maayo atin kami nga teachers daga lain ang buot permiro ti sige ni President Tigong ulat-ulat lang kay sa kanya na ang aton pulis military kung nagulat mo kami. Later on, niya kay daw may kuha naman may virus COVID-19 niya narsanay. Subong basta subong tiway na chance kay managtapos na. Managtapos na ang termino niya, managtapos na wala na chance ya. Why na nga, kay nagibibi man to sa kaya pension kung Iloy, 10,000 kung na-increase yan, ang Iloy, hindi lang Iloy na daw, teacher man? Teacher to kaga, kung ito, Antay Marcos, kaga na fighter gito? Na district supervisor, napanin na sa sang Iloy sa damgo, kung mga muna, wala din na niya matamod ang ating matutulog. Gani man. Anyway, sige lang, Amigo Richard, ano, kami iyati, nagapasalamat kita sa aton nga mga manunudlo kay Baluka tanan why sa exception dere hindi kita nangin amusin kung hindi tungod sa aton nga mga manunudlo inibla no. So salamat lang kita gyapon sa aton nga mga manunudlo ti ngin kabahin sa aton kung ano man ang nanangatan naton sa karon no. So salamat gid Migo Richard. Thank you, good Action Boy, kasi sa time na ginatag mo sa aton mga teachers na gabi sa tanan. Yes, Mr. Richard Hilangre mga ka-aksyon sa Alliance of Concerned Teachers Bacolod. Amo na gali, bago lang kuya ka hibalo, nga sa idalom gali sa administrasyon ni Presidente Digong, wala gidya sang saka yang nahatag sa mga manunudlo sa ilang sweldo. Ini ang saka subong nga nakuha sa mga manunudlo nga to the amount of around mga 4,000 pesos. Iniya, kabahin ba ini sang salary standardization law, 5th tranche ni guro, sang salary standardization law, 5, no? Nga sa idalom pa niya ni Presidente Pinoy, atong nagtaliwan nga si Presidente Noynoy Aquino, sa idalom pa niya. So, the fact is, sa idalom sa Duterte administration, wala gid sang nabaton nga saka ang aton nga mga manunudlo. Whereas, ikumparar nimo iya sa mga military, sa pulis, halos nagdubli iya ilang sweldo. Man pag-start mo iya sa pulis, BO1 ka, pag-start mo sa pulis, sobra kaya 30,000 dayon. Ikumparar mo yan sa mga manunudlo, nga pila na katuig ka servisyo, ari na sa tag 25,000 ya. 25,000 ang salary grade, kung ano nga grade na sang kung teacher 1 lang ang posisyon. Aran tas lagi apon, wais lang masakaan. Nablas lang tani, naton nga daw, patas-patas lang tani, fair lang, no? Anyway, mabalik kita sa sining issue sang phishing scheme. Salamat lang kita, no? Kaya wala iya sa mga manunudlo diri sa Bacolod, Negros Occidental, nga biktima sining phishing scheme. Kaya isa sa rason sinadado ay mangkuhaon ang mga sindikato. Kaya pila naman lang bilin sang sweldo sa mga manunudlo, tag 5,000 na lang yung bilin sa ilang take home pay. Di pa usikan mo pa na chimpo sa mga sindikato. Ang inatira sa mga sindikato ni,
Ining mga maestra nga may mga dagko nga deposito bla para sa isa to 160,000 baldagid. Inong pakasal pa sa pobreto, ahay. Te, nano lang tong kasal to kron. Gimpoy parar ba to sa pobre para sa kasal? Ang malain pas na dira, kay may pahayag iya nga base hindi na mabayaran ini mga manududlo. Sa isa ka bagay nga hindi man nila sala. Hindi man nila sala. Ari pa sugpon ko nibla sining balita nibla ning fake news. Ining balita bla nga may paandam ang mga bangko nga base may mga peke kuno nga kwarta sa ATM. Nakibot ko. Nga ang mga bangko nagpaandam sila. Nagkuha na sa balita mo. Andam kuno kita sa pag-withdraw sa ATM kay may mga peke nga mga kwarta nga ara sa ATM. Ay sino ina iya obligasyon amon ina nga mga depositor? Iya na iya obligasyon sang bangko. It is your obligation. Nga siguraduhon nga hindi peke ang kwarta nga ara dira sa inyo ATM machine. Nga masudlan kamo sang iyang peke dira nga kwarta iya. Ama bangko mo na bla nga bangko. Sagad ka mo niya sa detect sang mga peke a kwarta. Karon iya may pandam do naguri ko blangas lingko inano ni man. May pandam kada tanaw di ba sa balita, nang pandam sila nga base kuno mag-withdraw kita sa ATM. Labanan sa yung may mga ATM na eh. Nga base mag-withdraw kuno kita sa ATM, base kuno may peke a kwarta. Ay ti amo na obligasyon nga mga nga mga depositors. Iya inyo na yung obligasyon sa bangko. Hindi na gani kinahanglan pandam ka muna sila kay dira mismo sa bangko. Dapat dira sigurado na yang ang kwarta nyo da nga naga-circulate na kung ara da sa bangko iya hindi peke. Di ba? Masudlan ka mo sa peke. Dati ang mapinitin siya ang maantos ya, ang maagwanta ya, ang depositors. Paano pa ni magbalik ang salig da sa bangko mga mo ni man? May problema na ang sa mga withdrawal nila sa mga ATM. May mga kaso na kung isa nga ma-withdraw ka, way kwarta ka, gwapo nga buhin kwarta mo. Nagyan ko na mo. Withdraw ka, way isang kwarta nga gwa. Pag gwa sang balance mo, may buhin. Ang withdraw mo na buhin, wala kwarta. May lang itong akon to, kinariglo ko to. Buti pila man kasi mana kag nabalik ang akon nga nadula Pero ang iniya nga do ka lilibog sa ulo ni nga mapandam kamo yang mga bangko nga may mga peke nga kwarta sa inyo ATM machines nga mapandam kamo ya hindi na ma-checker da amon ay obligasyon nga depositor salig kami nga pag ATM machine na pagwasang kwarta na ya ang genuine. Di karon pandaman nyo kami ang piki. Paano karon kung mag-withdraw kami da karon niya may piki kami nga ma-withdraw? Sino babayluhan na mo na? Basi kung magbakal kami pang dakpons na. Nga ang piki ang amon ginagamit. So, I think sakto na hambal ni Senator Grace Pobla. Nga it is the obligation of the bank. Nga siguraduhon nga ang kwarta sa ATM machine yung hindi isang piki na. May mga pagi kamo nga matsekyar na ti karon ang mabiktima daya ang ordinaryo naton iya nga mga tawo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time la 7:23 sa aton pagbalik mga ka-aksyon diri sa Action Firing Line. Hambalan ta niyo may managpasaka kaso ya sa pila ka mga opisyal sang Kapitolyo Provincial. Bangod sa pag-hire sang mga GO nga taga siyudad sang Bacolod. Ato ninahambalan sa pagbalik sang Action Firing Line. Meanwhile, may gabilan dira sa ato nagamonitor sa Facebook sa mga kabiyanan naton dira. Pwede kita ka-like and share sa ato sining FB Live. Salamat gid kung mahimo nato nini. Good evening dira kay Elvira Hilogo sa kay Gary Lake Lisa, may gabi dira kay George Rufi Libran, good evening man. Ruby Fukihara sa Japan. Idilaos kay sinanay niya Sabel sa Victorias. Kirk Nathaniel de la Torre sa Purok Dulunan na Senda Guba, Central Maaw. Bon Ignacio. Maayong gabi man sa imo. Homa Lumena kay Cisco Viola Baloyo Eras. Maayong gabi dira kay Toto Balolot, kay Janelo Sanzino. Sa taga Candone kuno maayong gabi man. Salamat din man kay Ruby Fukihara sa Stars and Insend.
Isidro Villaflor Makiling. Tamya yung nanay niya nga si Bertie Makiling, kag tatlo niya ka mga bata. Nga si Sedina Marie, Cindy Faye, kag Syra May. Kay migo naton Mililio Ligo, maayong gabi man. Sakay Rolly Jamonon, happy birthday sa imo Rolly Jamonon. Halin sakay Ruby Fukihara. Kagawad M. Samoso, maayong gabi. Kag kay Mimi Alarcon, kay Paul Spot III. Remar Hicano Halyasgo sa Valladolid, sa pamilya Halyasgo, dira kag Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tapayan family. Kay Ray Baryoga, maayong gabi kuno kay Georgia Gargasiran. Kay Ma'am Vanessa Mayo, dira sa Minnesota, kag Dr. Matt Mayo, J.R. Mainit Rihon, Marcy Rombino Sunyo, classmate, maayong gabi sa imo. Melvin Piñafiel, Diding Alhomiento, sakay Georgia Gargasiran. Good morning kano kay BF Anita Puentevilla sang Takuling. Thank you again kay Miss Ruby for sending another stars. Kay Utay Benedicto sa Victorina Heights, Mansilingan. Alvin Pereras, kag another stars from Ruby Fukihara. Katie Vir, Emma Alcuela Killstrom, watching from Sweden. Shebe Gregorio Yulo sa poblasyon DSB. Embong Jocampo, Liberty Benitan Ubaldo. Rodora Syoko, maayong gabi man. Sige, mga ka-aksyon, magabalik kita sa Action Firing Line pagkatapos lamang sa importante naton nga mga pahibalo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila kumampos lalo ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya din siyang solusyon kapin pa sa kinananon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod. Standard time, las 7:43. Balik sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Firing Line. Kag sa silinggo na hambala naton inibala ang ginpasaka nga kaso sang duha ka mga individual, no? Si Jonathan Buyco sang Talisay kag Lilibeth Carballo sang Hunob-Hunob sa Escalante ni siya mo, no? Nagpasaka ni sila kaso bangod sining ila aligasyon nga may mga job order casuals nga ginkuha ang probinsya sang Negros Occidental nga taga siyudad sa Bacolod. Sa pagbasa ko ni sang ilang complaint nga siling nila ti kami nagatinguha man nga makaobra tani nga taga probinsya kami sang Negros Occidental ti nga ang taga Bacolod yang ginkuha. Now kabalon man kita makaksyon nga ang Bacolod independent ni siya sa probinsya. That is why nga kita gani yang taga Bacolod way taga buto sang gobernador, vice-gobernador kag mga board members. In the same manner
nga ang mga pumuluyo sa gwa sa probinsya waya gabuto diri sa Bacolod sa mga opisyal dire. Kung ang taga Bacolod yung nagabuto kay independent kita mo politically speaking. Now question nila nga ang may mga kwanhaw, may mga GO. So way back in October 2021 nga taga syudad iya sa Bacolod. Ang ila aligasyon kag akusasyon nga ini nga mga GO kuha taga syudad sa Bacolod, mga political operators ini sang kandidato ibis magka-mayor diri sa syudad sa Bacolod, no? So, siling nila hindi ni siya malakwan ni siya sala ni siya. No? May technical malversation diri. So nagpasaka sila sang kaso sa ombudsman man ining mga mga GO ni nakita kong listahan sa mga GO lang taga syudad sa Bacolod. Kilala ko ning iban mo. Kilala ko ning iban nga ari diri nga GO nga taga syudad sa Bacolod. Kilala ko ni sila. Kag siningkula, ara tas tuod sila. Doon nating bisan ako doon tingala kung ara sila ya sa probinsya. Nga GO ni sila sa probinsya nga taga syudad ni sila sa Bacolod. Although ipahayag na Attorney Refrando Diaz II, ang atong provincial administrator, nga pwede sila makakuha kuno sa taga syudad sa Bacolod. Kaling kay tungod nga jimpo politika subong nalamuran sang politika. Kaya nga, ini nga mga GO ang pangkuha, nagapati ining mga nagareklamo, nga ginagamit sila as political operator, organizer, sang isa ka nagapadalagan kandidato sa pagka-mayor diri sa syudad sa Bacolod. May present pagid nga mga Facebook post bala, nga magluwas nga suporta sang kandidato na nga siling naton, ginatake pa nila ang kontra nga mayor, Mayor Bing Lunardia for that matter, ginatake nila. So daw, nabalamuran di man sang politika, no? Anyway, dali lang, i-check ko lang si Action Jan Diaz. Kaya nakuha niya sang reaksyon si Attorney Refrando Diaz II, parinti na, hindi sila guro nga duwa kay Presla Diaz. I-check ko si Action Jan Diaz sa nangin sabat, no? Reaksyon ni Attorney Refrando Diaz II, ang atong sa provincial administrator, who is also one of those nga ginpasakaan sang kaso, no? Sa atong patrol, Provincial Capital Report, standby. Provincial Capital Reports. Action dyan, mayang gabi. Akson na boy mayong gabi kag sa tutaran nga mga ka-aksyon. Sining 11 ka pahina nga papel nga aton ginakapitan subong. Inisa ka opisyal nga dokumento nga gin-file kag gin-copy furnish sang legal counsel sa mga tagreklamo nga sanday Jonathan T. Boyco, legal ang edad kag residente sa Barangay Matabang sa syudad sang Talisay, kag sining ni Lilibet Carvalho, legal ang edad kasado kag residente sang Pag-asa Habitat, hunob-hunob sa syudad sang Escalante, diriman sa probinsya sang Negros Occidental. Ining reklamo nga ilang gin-file batok sa 7 ka mga matag-as nga opisyal sa Kapitulo Provincial, inimikang tanan sila aligasyon nga may irregularidad kag anomalya sa pag-hire sa 23 ka mga job order casuals o kung JO sang o panawagaton job plantilla workers action na boy dra sa may Kapitulo Provincial sang Negros Occidental. Actually ining sulat ang napet sa Enero 21 2022 kag padala sa kay Honorable Deputy Ombudsman for Visayas, Paul Elmer Clemente, sa may Cebu City Action na boy. Ini may kang tanan sa complaint o kung reklamo kag unupod ang affidavit sang pasakasang kaso nga kriminal kag administratibo batok sanday Provincial Administrator Attorney Ferna Refrando Diaz III, Provincial Budget Officer nga Officer in Charge Gemma Flores, Provincial Accountant Annabel Magalona, Provincial Human Resource Officer OIC Filomena Guzon, Provincial Treasurer Attorney Amy Grace Bolivar, Merly Frio sa Human Resource Department sa Provincial Administration Office, kag Mr. Jade Miraflores sa Human Resource Department sa Provincial Administration Office, Action Boy. Kag ini mismo man nagatag sang sabtina sa Negros Occidental Provincial Capital Building, corner South North Capital Road, di sa dalang Gituslao sa Nadisang Bacolod, kag impirmahan ni Atty. Jose Daire Alimon ang nagaserbi bilang legal counsel sa mga tagreklamo. Imo naman ang Production Boy ang kaundan sining joint complaint affidavit nanday Boyco kag Carvalho.
ang reaksyon na lang diri no ni Attorney Refrando Diaz at tutukan. So diri kay Attorney Refrando Diaz ining pag-hire sa mga JO sa itong Oktubre 2021 nga 23 kabilog kag rehistrado o kon residente sang syudad sang Bacolod ang ginakabig niya legal action boy. Magsiling ka legal according to Attorney Diaz, kompleto ang dokumento nga ginakapitan sining 23 ka mga empleyado sang nag-apply sila nga magtrabaho dira sa may Kapitolyo Provincial. May lain-lain sila nga mga job descriptions kag job designation na mismo sa Kapitolyo Provincial Action Boy. Wala magitumod na Attorney Diaz kung ano specific na mga trabaho sa 23 ka mga individual. According to kay Diaz, iya ginpatag nga kung sa iya ihibalo kag pag-itsende, wala sang irregularidad sa pag-hire sang mga empleyado nga residente sang syudad sang Bacolod. Kaya diri depensa bisan diin ka, pwede ka ka-hire sang isa ka empleyado action boy. Ang wala galing siguro kay ti na tiyempo nga election period sini nga matinion kag before ang hiring at of course October ang hiring damo man nagsugod man ang pag-file sang COC. Ang paglantaw diri ni Diaz isa ini kakay isang political harassment para sa ila nga nagapungko dira sa may Kapitolyo Provincial. Kay sunod diri sa iya waay man sila sa minakitaan nga lain o kung illegal sa ilang atikang sa pag-hire sa 23 ka mga individual, pero ang ila naman niya ginalantaw is politically motivated ang ini nga pagpasaka sang kaso. Kaya ang iya direction boy nga obserbasyon, ining mga persona, labi na mga abogado nga nagatindog bilang legal counsel sining duha ka mga tagreklamo, aligasyon ni Diaz, ari ni action boy sa grupo sang mga politiko amo ni ang ruling political group diri sa syudad sang Bacolod nga Grupo Progreso. Amo ni ang aligasyon ni Diaz. Amo nang iya nga paglantaw diri nga ako sa hindi sa napakon ko no ining pagpasaka sang kaso kaya ilabi na nga wala pa man natagan sa nagakaigong aksyon kag igtalupangod sang Ombudsman Visayas. Which is true nga wala pagid man action boy kay according diri kay Diaz wala pa sila ginkuhaan sa ilang bahin o kung sa ilang side kung ano ilang reaksyon kag sabat sa mga kaso nga ginpasaka diri sa ila batok sining duha ka mga tagreklamo. Ya reaction boy ang kamahin sa pagpayag sa ni Attorney Refrando Diaz sa doon kay ng interview diri man sa may Action Radyo Bacolod. Yan? Yan? Yes, ako sabay. Doon, hindi kin matag ang iyang voice clip. Alibere ba? respond accordingly man niya sa ilang complaint sa naging pasaka. Wala pa man na. Yung copy sa station ng copy sa iyang affidavit. Di ba kung ano man ang iniwan ng ombudsman, kung pinakparin na ito mga kalimutan, ikapulokan naman kung anong nila si ganon, no? Okay. Good action boy na batan naton ang kamaindri sa pagpayag na Attorney Refrando Diaz, ang Provincial Administrator sa probinsya ng Negros Occidental. Action boy. Okay. So, kung mapatag mo biyan itong kampanya ito kay natuman daw siling niya, daw gin-influensyahan no, sa abogado ang ining duha ka nagpasaka sa reklamo?
Exactly, amo na ang iyang punto, Action Boy, nga according sa iya. Ining duha ka matagreklamo, gintulod kinipruwensyahan sang ila mismo nga mga nagatindog na abogado. May padayon pagmasaka sang kaso batok diri sa 7 ka mga empleyado sa Kapitulo Provincial, Action Boy. Tapos wala pa ina kay daw wala pa na nakalambot sa ombudsman, I understand? Ang iya din nga statement is wala pa ina kay wala pa natagan sang aksyon sang ombudsman. Oo. Kumbaga wala pa bala initial nga proceedings nga ginimo. Ara na nagro sa ombudsman, galing way pa sila mapadalaan sang supina abe nga to answer abe, no? Yes, doon mo na siya. Wala pa nagpadayon o kung wala pa nagsugod ang proceeding, naging pasabat sila sa kaso, ini naging pasaka. So, according to sa iya, the trial by publicity, kay nauna na ko no pagwa ining tungkol sa kasang kaso before sa gingkwaan sang side sang ombudsman, Action Boy. So amo nang ginatawag niya nga trial by publicity kay ginpagwa nga wala pa siya sang sabat muna? Yes, damo na. Okay, sige. At least kaya ako sa Action Boy, ginaba ko ni Rifado Diaz, at least kami gingkwaan mo na sabat ninyo. Gani man. So meaning wala kami ng trial by publicity sa inyo, no? Kay tiging kuan sa sabat mo. Gingkwaan sila sabat. Ti apol ang ambal niya nga daw politically motivated kag political harassment. Yes, ang iya diri nga panawag sa aksyon is political harassment para sila nga side. Pero according sa iya, ginalinan sini bango din politically motivated ang pag-file sang kaso. Kung political harassment sinong ginaharas abe? Sa kuno sila. Ito. Ti mo sila sa politika gintra sa politika. Amo na ang dako nga pamangkot Action Boy, no? Kaya tigil-file ang kaso, sila nga mga appointed and hired individuals o kun mga personnel sang Kapitolyo Provincial. Sige. So, subong na, to dre, kay hindi padalom, pero actually kung pamatyan na, tondo kadalom na, no, sang statement ni Atty. Diaz. Pero hindi pa mo sinakalapad, wala pa silang specific, kaya dito sa iya, maulat sila na kung pasabton sila sang ombudsman, Action Boy, o kung isabpinas sila. Sige, okay. Balitagi kang Kapitulo Provincial, ang ka-aksyon ni Action San Diaz, kinagasaling sa tabalang yung mga ka-aksyon sa mga bayan sa Pinas, labaton ka sa mabalita kag-serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kayo, Action Jan Diaz, sa atong sining patrol. Tingin tawag ini ni Attorney Rifrando Diaz nga political harassment. At yung pamangkot ko, sinong ginaharas sa politika, abe? Kaya hindi man sila sa politika. No? Anyway, mas mayo niya, nga may amos ni blang kaso. Kung magsiling kita nga, ti legal man, kay ti legal man, kay may papilis man, ti okay man nga legal. But, ang pangkot natin, is it moral? Kag, ang ginatawag natin, ang ginatawag natin nga propriety, bla? No? Ito yung aligasyon sinisang duha. I am not talking of the merits of the case, no? Ang aligasyon sa duha, nga damo kami sa probinsya, tani, nga maka-ubra man sinamo. Sa akong pagtanaw mo ni, kung ang ubra, daw ka special blang obra nga wala sang available abi yang nga skills kag talent ayang taga probinsya ti na that time buro pwede ta makakuha sa syudad sa Bacolod. Let us say abi ang posisyon daw masiling kita abi nga IT expert ti way gid sa makuha sa probinsya, no? Tingita tatis Bacolod kay basi damo di mga IT expert. Ang posisyon galing niyo ti GO. Way nagitsang mga taga-probinsya da nga maka-GO nga makuha kita sa taga-syudad sa Bacolod. Kag 23 gid sila kabilog sa lista. Nakita ko dire, may mga amigo ko di, may mga kilala ko di nga dire hindi ko na lang ni sila paghilawag pa. Pero all of them are from Bacolod City. Tisiling ko, hindi na pwede nga sa probinsya lang kita makuha. Kaya tinaplastar na kayo na nga ang siyudad sa Bacolod, independent ni siya sa province of Negros Occidental. No? Independent ni siya sa province of Negros Occidental. Pwede man taguro kakuha sa siyudad sa Bacolod basta may special skill. Diba ang special skill yan hindi available sa probinsya?
Tibasing special skill niya mag-organize. Sining ko, kung akusasyon ni sang duha ka tagreklamo, nga mga political operator ni sila sa kandidato sa pagka-mayor dire, hindi sila matagaan budget sa ila kandidato. Nga da sila makuha iya sa probinsya. No? But anyway, why man taga siling illegal ina, no? Why taga siling illegal? It is up for the ombudsman to determine the legality and the propriety sang tika nga ginhimo sang provincial government nga nagkuha iya sang GO nga taga syudad sang Bacolod. So it is up to the ombudsman. Ang nami ilang dire, kaya at least ara, no? Matagan ta bala, no? Matagan kita kung bala insakto, no? Kaya ti ato yung opinion ato ni Attorney Refrando Diaz mo. Nga ti way man sang illegal na da, it is his opinion. Nga hindi man ko magkontra, no? Hindi man ko magsiling ma-agree. Kaya sa siling ko na, depende na sa ombudsman to determine the legality, the morality, and the propriety sang tika nga ginhimo sa probinsya. Ha? Is it proper? Is it legal? Is it moral? Siguro mo ng mga talanawon sa ombudsman dira, no? Sining sang ligo ko, nga politically, may nag-text dira sa ako, no? Nga political harassment, yan nga, kandidato sa ako, nga ginaharas sa politika, hindi man sa kandidato. Puti, amo na yung sabat ni Attorney Refrando Diaz, and we would like to respect that, no? Kaya iti iyan yung sabat. Sa nasiling na, ini nga kaso, ari na ni sa ombudsman. Kag ginahulat na lang, ng ombudsman of course, mapadalagin na isupin na sa sining mga respondents para nga magsubmit sa ilang nga sabat, no? Sining akusasyon sang duha. Nga kami nga pangita taga probinsya, kami nga pangita obra hindi kami sulod. Ang taga Bacolod iya, nga way man gabuto sa probinsya, nga ang sila iyang pangkuha. So inyo na iya mga kaaksyon, ha? Sa inyo na iya nga pagtanaw, nano bala ang tikang sining ginhimo nga pagkuha GO sa mga taga probinsya, sa mga taga syudad sa Bacolod, I mean, nga considered ni sila daw mga political organizers, mga political operators, suno sa akusasyon sa sining mga tagreklamo. Kung political organizers sila, but silingon, das lang makuha sa budget nila sa bilang GO, muna. Hindi man guro, no? Basta may mga rason maniguro, ang ining mga ginakusar, pero amo na siya ang question dira, no? Ang ining tikang nga pagkuha sang probinsya sang mga GO nga taga syudad sang Bacolod, is it legal? Ang question, ha? Ato ginangambal ni Attorney Refrando Diaz siya, iyato mo. Is it legal? Is it moral? And is it proper? Mula na siguro tatlo ka pamangkot dira, ano? Nga dapat sabton sang mga subject sang sining akusasyon sang duha ka mga nagreklamo. No, as far as the accusation nga magsiling bala nga gin-influensyahan na sila sang mga abogado sang Grupo Progreso. Naiya kuan naman akusasyon nga way man tasang basihan kung abogado man sila sang Grupo Progreso. The fact remains nga ini nga issue should be answered by those concerned nga ginpasakaan sang kaso. Kung sino man na mga tarpulano nga mga abogado the fact is it is still to be answered and dapat ipathag sa mga pumuluyo sang Negros Occidental nga makuha kita sang GO sa probinsya nga taga syudad sang Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. At the end of the day, may kay matagan kita, no? It has become an issue ever since nga nagagawa ini sa Oktubre, dumduman ko ni, naginuwa ni sa Facebook, may mga comments, may kay matagan ta ng issue, ano? Para nga ang tinutuyo sa tanan nga ang ini nga issue, kung issue gid man ini siya, at least mahatagan sang kaatagan. Okay? 4 minutos na kaligan sa tak na nga alas 8. No? Mahatag ko diliwat sa akong dugang nga mga obligasyon. Sa aton pagbalik, ang bala naton ining natala na
nga meeting ni Mayor Bing Leonardia kag ni Governor Bong Lacson parte sa travel protocol nga maharmonize kabay pa maharmonize ang travel protocol sa probinsya kag siyudad sang Bacolod. May gabi dira kay Virgie Salgado. Damo gid nga question ni sang peke nga kwarta nga report nung ara sa ATM mo obligasyon na isang bangko dapat no. Mario Lim Jimenea nya sila na gabutang sang kwarta sa ATM siguro sa taga bangko nagabutang da dapat siguro doon nila nga wala peke da. Karon ang biktima iya karon ang depositor kita yang deposito da kita pa mabiktima kita pa yang mabutang sa alang-alang na. Juvie Monares, Maria Lea Marabailes Banaglorioso sa Camela, Bacolod South. Kay Armando Cabiles, amigo, kumusta ka dira? Kay Allen Camacho sa La Carlota. Kay J.M. Perez sa pamilya Perez kuno may gabi. Eileen Mijares, Bobby Labrador, Action Boy, sakto ginadamo ga ubra sa provincial capital nga taga Bacolod. May ara gani ga-star sa Barangay Granada, ga-star sa capital, ga ubra. Kay lapit siya kuno sa politiko. Gatikal pa. Ikilala ko na nga former kagawad. May ara ko na nga former head sa CDR Modis Bacolod. Ano bla? Amigo ko da nga daw staff man sa una sa isa ka konsyal dis Bacolod. Tingala lang kung ara da sila. No? Angela Liarte gayon dato. Sa bata niya kuno sa Lebanon nga si Maricon Castillo kag Gloria Moreno, Junjun Castillo, no? Dennis Richard Timorama, Christian Iques, kag kay Christine Minias Villalobos, Rochelle Fulgencio Susana, maayong gabi man, sa kay Ruel Sarona, no? Rogelio Arquilas Pabianya Jr., kay Jane Agsam, Inday Blaza, Ray Baryoga, maayong gabi dira sa inyo tanan, no? Kay migo ko da Bob Tenefrancia, maayong gabi man sa imo, no? So sa aton pagbalik sa siling ko na hambalantay ning natalana nga virtual meeting ni Mayor Bing Leonardia kag Governor Bong Lacson. Sunod naton dira ang mga bag-o nga protokol subong sa kampanya. May mga bag-o na ha nga kag may mga dumili na. Kag isa pa gid. Kung malambutan naton karon, ining pahayag bago lang ni Comelec Commissioner Juan Aguanzon who is set to retire sa masunod na semana, niya may opinion na kuya parte sa sining disqualification case ni BBM, ni Bongbong Marcos. Niya, ako opinion niya, disqualified. Tanahon talaga na. Rolar Hida Trava, good evening. Standby sa Action Firing Line. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ang may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maalam Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon pramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado din katama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 8:23. Balik na sa aton nga pagpangalagad diri sa Action Firing Line. Morning, good evening linda kay Cielo Billones Arevalo. Kay, kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good evening man kay Excel Fedra. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Kay Noel Avancenia. Greetings kuno sa iyang beloved wife. Dira sa may barangay Pahanukoy kag sa Reyes family sa barangay Tuoy, Himamaylan City, no? Si Virgie Olpinda sa Celine Homes, Maanggab Iman, Rosemary Kabugwason. Sige. Anyway, hambalan ni Magka-Action, ini natala na buwas nga virtual meeting ni Mayor Bing Leonardia kag ni Governor Bong Lacson. Iniangot sa panawagan ni Mayor Bing nga ma-harmonize ang travel protocol sang Bacolod kag sang probinsya as far as inbound travelers from Manila ang paghahambalan. Balo ka mo ni sitwasyon mo, no? Sa Subong, ang Bacolod nagaduso abe nga why na sang RT-PCR test nga require sa mga halin sa Manila. In fact, ang Bacolod ang Gagililo within Western Visayas, kag Negros Oriental, wala na nag-require ang Bacolod sa RT-PCR test. Basta fully vaccinated ka lang. No? So, ang ginadusod rin ni Mayor Bing is, ang halin sa Manila, hindi na pag-require sa RT-PCR test. Kag rapid antigen test na lang ang i-require sa ila, basta fully vaccinated sila. Kaya mo nga sitwasyon kakatabo mga ka-action mo. Ang mga taga-Bacolod nga dito sa Manila, magpuli dire gina-require sang swab test o kung RT-PCR test. Kag ang requirement dira nga within 3 days sa imo nga travel, no? Kinahanglan within 3 days nga travel ka amo na ang resulta sa imo nga RT-PCR test. Ang problema, ma-delayed yan yung flight. Ti ano na lang tong imong RT-PCR test. Abi butang ta ang imong nga flight pizza 29. So, pakwa ka pizza 27. 27, 28, 29. Within 3 days siya. Pakwa ka na sa 27. Pag abot sa 29, tanga-tanga ka to sa airport, gulpi lang i-announce nga delayed ang flight o kung canceled ang flight.
tingin mo RT-PCR test, malaps na siya. Ingastuhan mo na siya 5 mil, 4 mil, malaps na siya, mabuta, hindi na siya pwede mabaton. So, munang problema sa mga nag-travel from Manila, pabalik dire sa Bacolod, kang probinsya sa Negros Occidental. So, so much so nga, mag-RT-PCR test ka dito, maluwas nga mahal, dugay magwa ang resulta, kay kadamo-damo sa RT-PCR test. So, kadugay magwa sa resulta compared sa rapid antigen test nga 30 minutos lang makuha mo ng resulta sa rapid antigen test. Tiyak mo na sila ni Mayor Bing, niya mo na lang na i-require na tani, no? So, hindi ni siya mapatuman kung ang probinsya nag-require iya gyapon sa swab test. Kaya as far as we know, ang probinsya nag-require gyapon niya sang RT-PCR test sa mga inbound travelers. Di kung taga Bacolod ka, abi butang-tang Bacolod, ang i-require abi sa Bacolod, RT kung rapid antigen test na lang. Hindi ka man ka pwede nga rapid antigen test lang ang imo nga i-submit to sa airport. Kaya ang eroplano, dira sa sila'y matupa, nga under iya sa jurisdiction sa probinsya, require ang probinsya mo nga tanan nga inbound travelers, swab test gidya o kon RT-PCR test. So, bisan taga Bacolod ka, required kaya sang swab test, kay ti sa sila'y airport kaya mahugpa mo. Di ba? So, muna nga gintusok ni Mayor Bing, nga ma-harmonize ang travel protocol sa probinsya kag sa siyudad sa Bacolod. Nagliligad pa na siya inadlaw nagpadala sa sulat kay Governor Bong Lacson kag nagsabat ang probinsya siling ko nagsabat sila nag-schedule sila nga Biyernes ang meeting. Sige, okay na lang na nga basta may ara schedule nga ma-meeting sila virtually. Kay siling ko tani dapat meetingan din sigida kay kadamo sa kakapiktuhan na naton nga mga pakauturan mo katutos mo sa Manila. Kadamo sa apektado mo, so siling ko tani, may urgency bla tani bla sa siningatang. But anyway, be that as it may, ara na schedule na buwas, we hope nga mag-harmonize ang travel protocol sa syudad kag sa probinsya. Now, ining probinsya naman, si Governor Bong Lacson, may daw gina-propose sila abi nga, sige pwede RT-PCR test, pero pag abot dire, kinanglan sa airport, iswab test sila. Kung iswab test sila, siguro ang magawa sila tulungaon ang gastos na. Dapat ma-share ang Bacolod, ma-share man ang probinsya. Or matabo sila siguro iswab test ka na sa airport, ang province, kung taga-probinsya ka, iswab test ka sa probinsya, gastos ang probinsya, ang mga taga-Bacolod, gastuhan mo sa taga-Bacolod, basi amo man na ang gina-propose nila, no? But ang aton dira nga hindi ta na pagdugangan ng pag-antos ang aton nga pumuluyo. Hamak mo iya kung nato ka sa Manila. Ang lain ba na da, to ka sa Manila, mapuli ka di. Ang imo kwarta, wahaw lang sa inugbayad sa aeroplano, plite mo sa aeroplano, mapaswab test ka pa iya. Ang lain pas na dira, gastuhan mo sa 5 mil, 4 mil. Man pinakanubo, guro nga swab test to, 3,300 mo. Naiyawan ka na pangita. Tilaban na to, gusto mo dali ay nga resulta nga magwa sa kinanglanon mo. Gasto ko guro yan 4,000, 5,000. Ang lain sila dira, ma-cancel ng flight. Ikadamo man cancellation. Ma-cancel ang flight, tingin mo to gasto yan, mabutang to sa nada. Wala na to, pulos ang gasto mo, kaya expired na mo kung sa kung pa nag-lapse na ang effectivity sa imo nga rapid, akong sa imo nga RT-PCR test. Tingwa sinidira, naggasto ka, wala pulos, awahaw mo nga 5 mil, igasto mo pa sa RT-PCR test, tapusan, malaps mo lang siya tungod may mga delayed sa flight or cancellation, nagdugang ang imo iya nga pinitensya, nagdugang imo iya antos. So, tanaw na to nanong mga resultas ni buwas. Kabay pa, nga ining natabo, nibla ning kaso-kaso ni timingan man, no? Ining kaso ni isang 23, bala ka mga casuals na mga GOs na nga daw may mga may akusasyon ang provincial administrator. I'm sure sa sining meeting, buwas, dako na ang papel man ang kay Attorney Refrando Diaz
Basi lang makapekto na sa sining meeting blawas. Ang ato lang na punto nga ang ini nga meeting between Mayor Bing and Governor Bong Lacson dapat isa lang ni ang tinutuyo nga hindi na mabudlayan ang aton nga mga kauturan, hindi na mabudlayan ang mga yadtos Manila, mapuli diri sa Bacolod, para nga hindi sila butang balasan ng gasto nga wala pulos. Ang gasto bala nga wala halos-haluson ka na gani ka pangita sa inog plite mo, sa aeroplano, magasto ka pa sa RT-PCR test. So, hopefully, maka-come up, maka-arrive sa common ground ang Bacolod ng probinsya nga inabalang para nga hindi mabudlayan ang aton nga mga kauturan. No? Kung ano man nga mga safety measures ay patuman, basta hindi mabudlayan ang aton mga kauturan, ang munang punto ko da. No? Kung i-swab test diri pag-abot, okay man. Gastuhan lang sa probinsya, gastuhan man sa syudad, nga hindi na mahulaan bala ang aton nga mga kauturan nga nagapauli diri sa syudad sa Bacolod. So, mayo ni siya, no? Kay this would show nga ti ang Bacolod ka probinsya nagaisa abe sa pag dula sang kabudlayan nga ginatubang sang aton nga mga kauturan nga taga Bacolod, no? Specifically taga Bacolod. Kay kung basahon nimo diri mga messages bala nga nagaabot sa amon, ang mga nagareklamo ka nagapangabay, amo na siya ang problema, masamis ang mga ara sa airport. Nabudlayan sila sang travel protocol. Nabudlayan sila sang travel protocol sang probinsya kag sang Bacolod. Digintinguhaan na ni Mayor Bing nga mapahapos ang travel protocol para sa nagapauli dire from Manila, dapat galing maharmonize ini siya sa probinsya. Considering nga ang eroplano dito sa Silay Airport nagahugpa, which is under the province of Negros Occidental. So dapat maharmonize ini siya, but ang aton rin nga punto nga kung ano man ang mangin resulta sa sining istoryahanay buwas ni Mayor Bing kag ni Governor Bong Lacson, we hope na this is for the benefit sang aton nga mga kaaksyon nga didto iya sa Manila magahalin. Na lang hindi na mabudlayan ang aton nga mga kauturan kung magpauli giman sila kay taga-diri giman sila yamo, no? Muna nga dapat kung ano man ang kabay pa magistoryahan na ining duha ka mga matag-as nga opisyal, kabay pa kay aragin man sa ila paminsaron. I believe nga ang ilas niya nga ginapaminsar man kung paano nga hindi na mabudlayan kag hindi magantos ang aton nga mga pumuluyo nga nagatuyo nga magpauli dire sa syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. So hopefully hopefully mangin mabaginungahon ining meeting buwas ni Mayor Bing ni Governor Bong Lacson kag kabay pa nga hindi lang ni makaapekto to ang ining kaso ni ngin pasaka sa mga opisyal sa probinsya. Angot sining 23 ka mga taga-syudad sa Bacolod nga ginhimo GO dira sa probinsya sang Negros Occidental. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Okay, diri kita sa COMELEC bala nga kuano nga mga restrictions bag-o nga mga pagsulundan sang Commission on Elections sa sining kampanya. So kabalo kita mga kaaksyon February 8 magasugod ng kampanya sang aton nga mga kandidato nga nagadalagan sa national posisyon, meaning ang mga kandidato nga nagapapili sa pagka-presidente, nagapapili sa pagka-vice-presidente, kag nagapapili sa pagka-senador, ang inyo iyang campaign period will start on February 8. I don't know, party list guro dala pa di ay, no? Kay ti ang national, ang party list ni national in scope ni siya mo, no? So, ari man ni gurong party list nga kampanya sa Pebrero 8. Ang iya sang local candidates, meaning
alin sa gobernador, vice-gobernador, board members, mayors, sangguniang panglusod o sangguniang sangguniang bayan for that matter, magasugod iya sa Marso 25, no? Amo na ang campaign period, no? So, ano ini ang bag-o nga mga pagsulundan sa pagpangampanya? Sa idalom sang COMELEC Resolution 10732, areho ang mga pagsulundan sa kampanya. Kag mind you, mga kaaksyon, kung maglapas dire ang mga kandidato, ang mga pribado nga individual, hindi masadya ni. Ang mga private individuals, mahimo makapasaka sang reklamo sa COMELEC. Sa mga nagalapas sa health protocols. Actually, ining bag-o ning campaign restrictions, ginhimo ni siya para ma-observe ang itawag naton nga health protocol. No? So, ang mga private individuals, may makita ni sila iyang naglapas sa sining protocol or restrictions ng COMELEC, pwede sila ka-file complaint. No? Pwede sila maka-file complaint. Ang Philippine National Police naman, magaserbi bilang deputy sa Commission on Elections sa pagsiguro nga mapatuman ang minimum public health standards kung magsugod na ang campaign period. No? So, nano ini nga mga pagsulundan? Okay, are. Sa idalom sa COMELEC Resolution number 10732, sa mga in-person campaigns. In-person campaigns. Ang mga area sa idalom sa alert level 1, way limit. Why niya limit? Pag gusto anay, basta alert level 1 ang isa ka lugar. Ti sa subong ni kalabanan ng mga lugar subong ara sa alert level 3. Bacolod, alert level 3. Negros Occidental, alert level 3 man kinabla mo, no? Kalabanan ara pa sa alert level 2. Why limit siya kung alert level 1? Kung ang isa ka lugar ara sa alert level 2, ang kandidato o kung campaign leader mahimo updan sang maximum nga 5 ka support staff, campaign support staff, 5 lang ang maximum nga makaupod sa iya. So kung kadalagan ka mayor, 5 lang ka staff ang pwede magupod sa imo. And that would include, I would presume, sang iyang bodyguards. Kung ara sa alert level 3, alert level 2 pa lang na, pag kung ara ka sa alert level 3, like in the case of Bacolod, maximum of 3 campaign support staff lang makaupod sa kandidato. O kung campaign leader, may araman niya campaign leader lang galibot mo. So, 3 lang yung maximum nga maupod ni mo. Sa alert level 4 and 5, hindi allowed. Hindi allowed ang in-person campaigns. No? Okay? Sa mga caucus, mga meeting, mga convention, mga rallies, kag mga meeting di avanse, ariyo, muning importante di. Kung ang isa ka lugar ipay dalom sa alert level 1, ang ginapasugtan diri 70%. 70% sang operational capacity sang lugar, indoor man o kung outdoor. So, why na hindi ka nagkapadamo-damo sang supporters, balokay, ni tani mga meeting di abansi ni show of force ni siya mo. Di ba? Show of force ni siya, pero hindi ka kapagusto. 70% lang kung alert level 1. Kung alert level 2, up to 50% sa operational capacity sang lugar, whether indoor o kung outdoor. Ang alert level 3, ari pa gido? Sa alert level 3, up to 50% sa operational capacity sang venue para sa mga enclosed outdoor only. On outdoor, hindi pwede indoor. 50% sa operational capacity sang outdoor venue. Enclosed outdoor venue. Kung ara ang lugar sa alert level 4, ginapanugutan lang ang 30% sa operational capacity sang venue para sa enclosed outdoor. Kung alert level 5 na, hindi allowed. Hindi allowed ang pag-tililipon. Okay? So, ginasigahom naton nga ti may pananawan man mo nga by March or April, manubo na ni sa ang kaso sang COVID-19. So, expect naman, basi manubo man ang aton nga alert level. Kita sumong alert level 3, basi alert level 2 kita.
or even ma-alert level 1 kita, no? Tanawon nato na. Depende ini sa maabot pa nga mga sitwasyon sa sining COVID-19 nato nga problema. Are, may mga activities nga may prohibition sa physical contact, ha? Ako nga daan amuning silikubo hindi ko na mahimo gali ang ni ako nga daan man nami ako na iya maglagbay. May akusakos, sumusta, manibla. Ari ho, ang Section 15 sang sining COMELEC Resolution 10732 nagadumili o kung nagaprohibit sang anuman nga physical contact sa tion sang conventions, meeting di avance, kag rally sa tanan nga alert level. Tanan, from alert level 1 to alert level 5. May mga ginadumili. Ano na ang ginadumili? Pagpangamusta, hindi pwede. Paghakos, hindi pwede. Uyatay ka muda kamot, basta may physical contact sa mga kandidato. Abi, kandidato do, ka-close ka mga duwa iya, galakat ka mo iyas dalan, o ara ka mo sa isa ka meeting di abanse, or ara ka mo sa mga kaukos, convention, o kon rally, hindi pwede ka uyatay. Ha? Hindi pwede. Ang hindi pwede bisan mga upod mo, hindi pwede. Kag hindi pwede sa publiko, ha? Sa siling naton hindi pwede ka pakamusta, hindi pwede ka hakos, hindi pwede ka uyatay kamot. Hindi pwede basta may physical contact. Ari pa gido? Hindi pwede maka-selfie. Selfie. Picture pagid, taking, kag iban nga activities nga kinanglan nimo bala nga may daw lapitay ka mo, hindi pwede. Ha? May pulis masaway sa inyo, hindi pwede ka selfie. Hindi pwede ka picture nga ra ka mo gatipon. No? Ari pagid, hindi pwede makapanagtag sa pagkaon. Ilimnon, kag iban pagid nga mga butang daw bagay, hindi pwede. Perti no? Magutman ang mga maten kuan. Magutman ning maten sa mga rally. Oh, kaya sigurado ko may marali gini mo, may mga meeting di avance gini. Hindi pwedeng pagkaon, hindi pwedeng ilimnon, kag iban pagid nga mga bagay, ngay panagtag. Ari pagid. Ang kung magsunod nga kampanya ka, hindi pwede nga magsulod ka sa mga balay, sang mga butante. Hindi pwede. Masulod ka, house-to-house campaigns, hindi pwede. Hindi man pwede nga tipunan mo ang kandidato, matinilipon nga mo sa palibot sang kandidato, hindi pwede. O kung sa iya makopdanan, masig panghatag budget to, hindi pwede ha, magtilipon ka muna nga daw, ginapungyutan nyo, kung ginalibutan nyo, kung ginatipunan nyo ang isa ka kandidato, kung ang iya nga kwan, upod, masig upod yan mo nga panagtag budget, dito ko magtilipon, hindi pwede. Sawayon ka muna sa pulis. Ha? Amo na siya ang mga restrictions, mga ka-aksyon. No? So, kadamo gali si hindi pwede. Ang ginahimo sa una, nga ordinaryo nga kampanya, sa ordinaryo nga kampanya, ang naandan na naton, di na pwede. Kaya kung hindi ka kapangamusta, fist bump, guro pwede Fist bump, kaya pangamusta mo lang sila yung inang fist bump talaga, mula na yun, di ba? Pwede na guro. Pero kadamo na sa restrictions, kag, kung madakpan ka, mapicturan ka, be, nga nagahimo sang violation, pwede ka pasaka, bisan private, individual, so ang natanaw ko, di perting bantayanay, di sa mga kandidato mo, niya bantay ito spiak. Niya ikaw to assign, bantay ito, basi maglapas sila sa health protocol, picture kaman kinanglan, may mga ebidensya mo, may mga picture, may affidavits ka nga i-execute, no? So ang kaso pwede mo pasaka sang PNP o kung sang private complainant sa COMELEC, no? So basi amo na nang matabo da. Ikaw dito ka to assign sa ila to kay may kon sila meeting di abanse sila. Bantay ito, picture kuha ka picture kung naghaksanay na sila, kung kumustahanay, kung may pagkaon nga ginapanagdag, kung may limnon na ginapanagdag, picture kaya sa kaanta kaso, tag-untanis kaso.
Ay, paano hindi nila dagkon sa eleksyon niya, dagkon las kaso. So, halong sa mga kandidato na tundra. Basi luma technical, kabla kag ma-disqualify, kabla. Sakaan ka kaso, bla, basi ma-disqualify ka, ma-technical, kabla, perde ka on mere technicalities, bla. Ti kadamo na sang kwan mo, sang restriction sa mong nga ginapatuman ang COMELEC, no? So anyway, bisa na mo na hopefully nga ang ining eleksyon hindi magresulta bla sa paglapta pagid sang COVID-19. Hindi mangin super spreader event inebla, no? Okay? So amo na siya ang mga bag-ong restrictions sa tandaan nyo na mga kandidato. Ako ganito, kung mag-eleksyon rin doon, hindi na ako mag-intra. Kaya doon, nagliiya kamustanay. Doon ka budlay, no? Way na sang agbayanay. Way na sang aksanay. Doon ka budlay, no? Kaya isa, you also want to be close sa mga butante. Galing, tungod sang health protocol, ti way tamay mo. Amo na siya eh. That is why may bag-o kita nga mga pagsulundan kag restrictions nga dapat tumanon. Okay? May gabi dira kay Stephen Santillan sa Cainta Rizal, kay Rachel Pidan. Greet siya lang si tatay niya kuno pano kag nanay Tisi sa Crossing Magalyon, Moises Padilla. Halin kay Rachel Pidan. No? Good evening. Kay kumari ko Jean Barom, okay na imo suggestion para sa travel protocol. Yes, oo. Zel Civilio, taga Bacolod sa Lapas Duty, pwede imbestigahin police naman. Hindi ko hindi sang iya nga ginakuan. Anyway, mga ka-aksyon, sa aton pagbalik, mabalik pa kita, no? Bisan paano, mabalik kita bisan kadali lang or rektaon ko na yuray. Sige lang mabalik ako kay ambalante niyo ang kay COMELEC Commissioner Nagwanson. May kuha na saya, may opinion na siya kag buto nga ining kaso ni Bongbong Marcos nga ginpasaka, pila pa lang mo, pila na kabilog kaso ginpasaka, do 7, do 2 pa lang ang nadesisyonan. Ang iban wala pa, ining disqualification case ni Bongbong. Ti siling ni Rowan Nagwanson nga manaog na ni sa ining Pebrero, nya may buto na kuda. Ang akong buto disqualified. Tanawon ta na karon, standby, magabalik kita pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga miyara sa evacuation center. Dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga madamo nga salamat Action na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagit kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakay-away sa COVID-19. Base sa International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kangay sing self-cab computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang nga network nga may maayong nga signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa Balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:59. Mga presidente sa mabot ni eleksyon. Now, kabalo kita nga ining si Bongbong Marcos may pito bla ka kuno mo ka kaso nga disqualification ang in-file kontra sa iya, ang duha do na dismiss, do may binabilin pa. Di ginapadali ni Commissioner Guanzon nga ang COMELEC do may ara kuno unreasonable delay sa desisyon sang COMELEC sa sining kaso nga disqualification ni Marcos. Ining si Guanzon, si Rowena Guanzon, amo ni siyang presiding officer sang First Division. Nya ginbulgar ko na yung opinion ko ya. Nga disqualified ya sa akong opinion si Marcos. Nya katabo ning delay ni bla. Kaya tanaw ko daw may rason kung nga daw nagaka-delay ko no. Nga daw gina-influensyahan ang iban nga mga commissioner sa COMELEC sa ilas nga desisyon. Kabalo kita nga sining si Rowena Guanzon ma-retire na ini I think February 2. Ma-retire na ini siya sa COMELEC. Tiduda ni Guanzon, base bla ma-influensyahan, gina-influensyahan ang ibang nga COMELEC commissioner, kaya daw ginatrasar ang desisyon. Doon niya daw may nagpasilabot aw. Tining niya mo hindi ko gusto, daw may nagpasilabot sa mga commissioners nila sa COMELEC. Sining ni Guanzon niya dapat ang akong boto, isipon na ni siya. Bisan maggalain ng mga commissioners, dapat ang boto niya, ara na. Ang budlay na kay lain base may bago naman yung COMELEC commissioners mo sa Pebrero 2, ma-retire na siguro daw 3 isla ma-retire. Yating boto ko dapat isipon na. Titanahon talaga kung isipon tuod. Ang iya nga boto. So nag-apilar siya nga hindi na tanay magpasilabot pa. Kaya dapat ipagwa na buwas ang ponente ang desisyon buwas. Buwas tanay niya, buwas last day na sa Lunes. Sila ni Guanzon, Lunes last day na. Kaysa Lunes sa napit sa 31. Last day na dapat ipagwa na. Nya gintagaan ko na tanan chance kag pag-insinde. Nya tapos na ko ya. Gintapos ko na akong trabaho with integrity and with strength of character and faith in the Filipino people. Basta nga akong boto sa disqualification case ni Marcos, disqualified. Tanawon ta na nung resulta sini. Di rin na manawagan na si Guanzon. No? Guro, ang iba na da, i-check din nila, iba na commissioner. Saan ka muna mapagawa sa iyo desisyon? Saan mo pagawa ang COMELEC? Sa ibang pangakaso sa disqualification ni Bongbong Marcos para once and for all,
bamtang na kita kag makatatanaw na kita kung sino gid ang mga kandidato naton sa sining eleksyon, no? Landaw naton ini ang development sining kaso interesting ini because ang involved diri is a presidential candidate. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mga ka-aksyon, wala kita sa panahon sa aton nga pagpangalagad diri sa Action Firing Line.